Welcome to the biggest gathering of radio stars in Negros Occidental. This is the biggest and most coveted recognition for people and voices behind the microphone in the island. Liwat nga nagbaton sang pagpasidungog ang mga katapo kag programa sang Aksyon Radyo Bacolod sa ginpatigayon nga Tingog kag Handurawan Awards 2021. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Fred Salanga of DYEC Aksyon Radio. Ginkilala bilang icon of radio in Negros Occidental, si Aksyon Fred Salanga. Anchorman of the Year, si Aksyon Boy Duran. Ladies and gentlemen, for Anchorman of the Year, and the winner is Renato Boy Duran of DYEC Aksyon Radio. Reporter of the Year, si Aksyon Eric Magmanwa. For Best Reporter of the Year, and the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Special Awards for Broadcast Engineering, si Aksyon Henry Espolgar. Our Tingog kag Handurawan Awards Special Awards for Broadcast Engineering. And the winner is Henry Espolgar, DYEC Aksyon Radio Bacolod. Best Entertainment Program for AM, ang harana sa DYEC Aksyon Radio Bacolod. Monopolies for Best Entertainment Program for AM, Ronda Extra, Tingog Mo, Tukibon Ko, and Harana. And the winner is Harana by Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod #1. Madamo nga salamat mga ka-aksyon sa padayon nga pagsalig sa matugtuod nga numero 1 nga istasyon. DYEC Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod #1. Welcome to the biggest gathering of radio stars in Negros Occidental. This is the biggest and most coveted recognition for people and voices behind the microphone in the island. Liwat nga nagbaton sang pagpasidungog ang mga katapo kag programa sang Aksyon Radyo Bacolod sa ginpatigayon nga Tingog kag Handurawan Awards 2021. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Fred Salanga of DYEC Aksyon Radio. Ginkilala bilang icon of radio in Negros Occidental, si Aksyon Fred Salanga. Anchorman of the Year, si Aksyon Boy Duran. Ladies and gentlemen, for Anchorman of the Year, and the winner is Renato Boy Duran of DYEC Aksyon Radio. Reporter of the Year, si Aksyon Eric Magmanwa. For Best Reporter of the Year, and the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Special Awards for Broadcast Engineering, si Aksyon Henry Espolgar. Our Tingog kag Handurawan Awards Special Awards for Broadcast. Lasay sa 3 sa Aksyon Radio Philippines Standard Time kagkaroon sa detalye na sang mga balita lokal. Nag-abot na sa may Bacolod Silay Airport ang 1,950 vials o kun 11,700 doses ng Pfizer BioNTech COVID-19 vaccines para sa Negros Occidental kinasang aga Webes. Ining unang batch sang Pfizer vaccines nga nag-abot sa probinsya karga sa aeroplano sang Cebu Pacific. Ginpahing ni Provincial Incident Management Team Commander Dr. Z. Farger Hotkelian ang second box nga may unod nga 975 vials ang gindala sa may cold room sang Teresita L. Halandoni Provincial Hospital sa may syudad sang Silay, samtang sa naman ka box nga may unod nga 975 vials ang gindala naman sa cold room sang Provincial Engineers Office diri sa may Bacolod City. Ang isa ka vial sang Pfizer COVID-19 vaccine ang may equivalent sa 6 doses. Ini nga mga bakuna ang usaron para sa mga persona nga nalakip sa priority population groups nga A1, A2 kag A3. Mayara kita subong nga nag-abot nga vaccine sa province, no? Mga 1,950 vials of Pfizer. So muning una tang pag-abot sa aton nga vaccine nga Pfizer sa Negros Occidental, no? 1,950 vials or equal to 11,700 doses. Sa Provincial Incident Management Team Commander Dr. Kailian
Ginmanduan ni Nocpo Provincial Director of Police Colonel Romeo Palga ang mga hepe sa may syudad sa Kabangkalan, San Carlos, Banwasang Hinubaan, Isabela kag La Castellana nga ipatuman ang boundary quarantine control points sa kon BQCP. Sa interview sa Aksyon Radio, ginpahayag ni Nocpo Deputy Spokesperson Lieutenant Abigail Dinasco, ginpahayag sini nga sa karon hugot nga ginapatuman ang Executive Order number 21-30 nga ginpermahan ni Governor Bong Lacson sa pagdumili sa pagpasulod sang mga non-essential travelers gikan sa may Negros Oriental. Ginpahayag ni Donasco nga ang pagbantay sa mga border control ang ginumpisahan sa sadtong Hunyo 15 kag magalawig tubtob Hunyo 30. Sa tuyo man nga matap ng magsaka sang COVID-19 cases sa probinsya, ginmanduan man ni Palga ang tanan nga mga hepe sa tagsa ka mga banwa kag syudad sa Negros Occidental nga magpatigayon sang rekorida agud mapabalo ang publiko sa temporaryo nga pagpasira sa mga beaches, resorts, water parks sa iban pa nga mga recreational venues umpisa Hunyo 23 sa tubtob 25 karon nga tuig. So yung Kabangkalan to Binay, yung Hinubaan to Batay, yung San Carlos pa Bali Hermoso, yung sa La Castellana and Isabela Pagilulngan. So we have our naka-standby doon ang ating border patrollers na mag-checkpoint, yung mga kapulisan po natin. Si Lieutenant Abigail Dinasco ang spokesperson sang Nocpo. Sa iban nga balita lokal, target sang labor group sa may Bacolod City kag Iloilo nga makompleto nga makaperma ang tanan nga labor group leaders sini nga semana sila pangabay nga dugangan ang supply sang COVID-19 vaccine para sa Western Visayas. Ginpahayag ni Gawa Secretary General Winnie Sancho nga nagpanawag na sa iya ang representante sang labor group sa may Iloilo kag ginaduso nga magpadala sang pangabay sa National ITF nga dakoon ang volume sang supply sang bakuna agud makabulig sa liwat nga pagbukas sa mga nagsira nga mga negosyo kag makatrabaho na ang mga nadulaan sang palangitan na. Ginpahayag man ni Sancho nga maayo man tikang sang dole nga paghatag sa incentive sa mga empleyado nga nakakompleto na sang bakuna apang suno sa iya hindi ini matabo kung kulang ang supply sang bakuna. Ginpahayag man sini nga mangina problema ang kakulang sang supply sang bakuna bangod posible may mga negosyo nga liwat magabukas nga maga-require sa mga empleyado nga nakapabakuna. Sa dugang pang balita lokal, nagsaka subong nga semana ang nadakpan nga naglapas sang curfew diri sa may Bacolod City. Ginpahayag ni Police Lieutenant Colonel Lester Liadang Operation Chief sa Bacolod City Police Office nga humalin sang Mayo 31 tubtob Hunyo 6 sa tuig 2021. May 185 ka mga persona ang nadakpan sa curfew. Pero sang Hunyo 7 tubtob Hunyo 13 naglabot na sa 242 ang nadakpan nga naglapas sa sang pulisa. Ginpahayag ni Liadang ang pagsaka sang curfew violators ang nasandig na sa bag-o nga oras sa pagpatuman sini nga alas 10 sa tubtob alas 4 sang kagahon sa diin sa original nga oras alas 11 sang gabi tubtob alas 4 sang kagahon. Ginpahayag man ni Liadang nga duha ka daw antes ginpatigayon ang bag-o nga oras sa curfew, nagpatigayon man sila sang information drive. Sa kabilugan halin sa Enero 1 tubtob Hunyo 13 nagdangat na sa 5,071 ang naglapas sang City Ordinance 934 kag Executive Order number 21 nga ginpapanaog ni Mayor Bing Leonardia. May increase kita rek no dako manet kay isang previous nga week May 31 to June 6 185 lang ato nga nadakpan whereas ang June 7 to 13 amo gini sang pag-implement naton sang curfew sa bagong executive order ni Mayor naglabot na sa 242. Nabatyan si Police Lieutenant Colonel Lester Liadang Operation Chief sang BCPO. Sa katapusan nga balita lokal, preso sa Bacolod noon matapos nagbaligya sang ginaligara shabu sa otoridad sa may barangay 3 sa syudad sang Victoria sa kagabi Miyerkules. Ginkilalang suspect kay Diosdado Diga Jr., 36 anyos, residente sang barangay Banago, Bacolod City. Ginpahayag ni Police Lieutenant Colonel Eduardo Corpus, ang hepe sang Victoria's PNP, si Diga ang nagpangayo pa sa may syudad sang Victorias para gid lamang nga magbaligya sang illegal nga droga. Na-recover sa kapulisan ang 8 ka plastic sachet sang ginapatihan shabu, ginabulubanta 3 ka gramo ang kabugaton nga nagabalor sang 20,000 pesos. Una sa balita, una sa aksyon. Lasay sa 19 Aksyon Radio Philippine Standard Time, Vitamin C.
ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sa biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Bakolod nun kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagkapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sansan anong kahintangan. Responsable ang pagbalita, pagdahil na ipalang na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo.
ginapamati alamon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanag Tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita nga dala inspirasyon Aksyon radyo bakolod man sa gihapon patay Una sa aksyon! Lasay sa 25 Aksyon Radio Philippine Standard Time kagkaron sa detalye na sang mga balita national. Patay ang mayor sang Talitay, Maguindanao matapos ginaligar ginkuha sining armas tuthang sinsa sa mga police escort samtang nagapadulong sa Kapwa Krami sa may Quezon City. Ang suspect ang nalakip sa narcolis ang ginkilala nga si Montaser Sabal. Ginadakpan sa may pantalan sa may Batangas sang Miyerkules ang gabi. Bangon nagapangatubang sa kaso nga paglapas sa Republic Act 9516 kag RA 9165. Base sa report sang CIDG, ginkuha ni Sabal o kung ginagaw ang armas sang operatiba sang CIDG samtang yara sa may sulod sang salakyan sang pulis tak na alas 5:30 kinasang kagahon sa San Juan City. Sunod sa report, may natabo ang kinagamo sa sulod sang salakyan nga nagresulta sa pagtiro sa isa ka pulis kay Sabal. Na-recover sang otoridad sa suspect ang isa ka salakyan, mga armas, hand grenade, duha ka sachet sang suspected shabu, duha ka license plates, cellphones, duha ka kutsilyo kay nagkailain nga mga dokumento. Ginaresto man sa otoridad ang anom kay badpa nga kaupdanan sang suspect lakip na diri ang 3 ka mga house helper kag 3 ka driver. Nakompeskar pagid sang kapulisan ang isa pa ka salakyan nga ginapadagyahan ni Sabal sa parking lot sa puerto nga nagaunod sang nagkalilain nga armas. Suspected shabu nga nagabalor sang 2.5 million pesos kag masobra tungha sa milyon nga kwarta. Samtang hindi big deal para sa palasyong posible investigasyon sang International Criminal Court o ICC sa kampanya kontra droga sang administrasyon. Sa pinakauli nga palayag ni Presidential Spokesman Harry Roque ang tikang sang prosecutor sang ICC ang base lamang sa media report sang pinatsanay. Ginpahayag ni Roque nga matapos nga nakitang 5 ka pahina nga desisyon na ibaloan nga ginusara ang report sang Rappler, ABS-CBN kag Inquirer kag ginpathag nga sa idalom sang layi tanan nga newspaper accounts ang makabig nga hearsay. Ginpahayag man ni Roque nga wala na ginasapak ni Duterte ang opinyon matapos nabiluan ang media sources. Sa nabiluan nga base sa datos ng Philippine National Police, nagdangat sa 6,117 ang napatay ng mga suspected drug dealers bangod ginaligara nagbato sa operatiba. Sa dugang pangabalita national, mag-aapilar ang Department of Health kung magdesisyon si Presidente Rodrigo Duterte nga i-require lamang ang pag-usasang face shield sa mga hospital. Liwatigin palihag ni Health Secretary Francisco Duque III nga hindi pation para hindi mag-usar sang face shield. Bangon nagapabilin sa gihapon nga manubo ang COVID-19 vaccine coverage sa Pilipinas. Suno kay Duque, anuman nga layers ang proteksyon ang mas maayo ikumparar sa less protection. Una na ginpahayag ni Treatment Czar Health Undersecretary Leopoldo Vega nga pwede nga kakaso ng face shield kunyara sa outdoors. Natala na nga talakayon sang NIATF sa ilang pagsinapol ang pulisa sa pag-usara sang face shield. Una sa balita, una sa aksyon! Lasay sa 29 Aksyon Radio Philippine Standard Time, TTX 500 capsule mga ikaw nang ginapamati alamon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay
ako nga istasyon sa pagudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Edisyon. Karon nga daw Webes sa Hudyo 17 tuig 2021. Sa liwat ako ang inyong atag balita Aksyon Dale Salazar. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio.